Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Action Radio Philippines Standard Time, las 4:57. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 4:58. Sa liwat mayong hapon, Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental, of course, ang aton sining nga mga kaaksyon tagpalamati sa tabok sang kadagatan, ang isla sang Panay, probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sang Palawan, part sang Masbate, sa Kutob Malabayan, sa Kutob Mabatian, Malabutan sining signal, sa Aksyon Radio Bacolod, liwat kamo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan, Action Report, Afternoon Edition, Martes, presentation. Sa 26 na kita ha. Sa gihapon nagapabilin sa bulan sang Kabulakan, bulan sang Mayo. Manaya-naya ang lakat sang panahon, ang kapaang indigid mapaiway, babatsagan sa imulawas, ang kainiton sang panahon. Ang aton permi advice, inom lang kita damo tubi, para layo sa ginatawag nga dehydration. Basi mamalhan ka bala, ma-dehydrate ka, delikado. Amuri mapaang at tiyempo kag panahon, kinanglan maayo kagid magkontrolar kag magbulo balanse sang imo sini, ikaayong lawas. Health is wealth. Ang ikayong lawas manggad sa isa ka tao nga nagapangabuhi sa sini nga kalibutan.
Martes ka presentation sang Action Report Afternoon Edition. Mangin kabuylog naman nato ang bilog nga puwersa sa atong siningan news team. Sila magaduloong sang pinakaulihi labas na tipon nga mga balita sa sulod sang 12 tubtob 24 oras. Mga balita nga inyo mabasahan sa pamantalaan lokal buwas una mabatian sa pagpangalagad. Inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition Martes Presentation. Updan kita sa atong sining nga mga technical partner diri sa Studio A. Master Control sa technical side, Broadcast Engineer Nelmar Madera. Back up diri sa aton nga IT expert, Sir Elray Dotilios. Dito sa transmitter sa Control Tower, Barangay Tarok, Syudad Sang Bago, buylog nato ng puwersa ni Broadcast Engineer Bernie Villacanas, ang Batang Suay. Sa ngalan sa inyo, regularan korman sa sininga palatuntunan, Loverboy Action Marlon Hinovaya, Action Report Afternoon Edition, Tagsa ka Martes, talos la ako diri temporaryo. Ako naman si Action Eric Magbanwa, op din ninyo ako sa Rabilin, 58 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Action Report Afternoon Edition Martes nga presentation. Ano mga bulo balita subong nga dapat ninyo bantayan? Oy, sa manog inom, good news. Sa permi lang nagamala nga tutunlan sa mga tao nga wala kondisyon kung hindi makainom, good news ini para sa inyo. Dala na ko da. Partially ginlift sang alkalde sa siyudad sang Bacolod ang Executive Order 37 pagkakas partially sang ginatawag nga liquor ban sa siyudad sang Bacolod. Effective ini kahapon nga adlaw. Walang ini talopangdan. Ini langgit nga adlaw na talopangdan. Pwede na makabaligya sang ilimnon ang mga sari-sari store, Changi Wine Center. Pwede ni Spare Roger Montalvo makabaligya kag maka-open na. Pwede makabaligya, pero sa kondisyon hindi ka pwede kainom sa sagwa. Bot silingon, bakal ka sa Changi, direkta sa sulod sang inyo balay. Ayaw pasayang-sayang kay basi ikaw sipiton sang pulis kag hindi badayon ang imo plano nga pagtungging. Gayuhom dahil ni si Toto Andy kag si Toto Liomar, si Tatay Iser, si Tatay Bert, si Dab, about ti chansa na ni. Hindi na tani ka pulo panago bakal kagawat-kawat bakal sa Changi. Bisan makita sang pulis na nagabit-bit ka sang whiskey. Bisan nagabit-bit ka sang beer. Kung makita ka sang pulis, hindi ka pagdakpon. Pero kung makita ang kasang pulis nga nagainom ka hindi sa sulod sang balay mo, patay kang bata ka. So, tiwaton ko, pwede na kabaligya, ilim nun, pero sulod balay, inom. Karo, damo gini ang nagakwan, damo gini ang nagapulo palakpak. Una sa balita, una sa aksyon. Ini man nga kahaponanon,
napuhag ang mga taga-barangay Sumag matapos isa naman ka persona ang gintiro riding in tandem. Patay ang ining isa ka persona nga gintiro karon ginlamang nga hapon dara sa highway amo na sa pagkadamo-damo lakyan da kasi numbali lang sa lakyan tawo ara para da ang border control sa southern part sang Bacolod ara na sa boundary sa Putataytay. To believe ko isog ta na mga tao no. Di ba may pulis na da? May nagabantay na da nga pulis? Believe ko nga mga tao isogit. Waya pangilala. Pero ba kung may pulis na may outpost? Kung may tuyo sila nga patso ng isa ka tao, yung patsong ginila, tayo mo natabo sa tao niyo. Amo na natabo sa kay Rodolph Domingo. Bisa damo sa lakag kasi na linabay-labay da. Damo mga tao ga taboks dalan da. Ara para dag isa ka border control. Oh, pro way punaw isog gida. Believe ko. Pinarakan niya sang 45 caliber pistol ni si Randolph Domingo. Patay si Rodolph Domingo, 30 anyos, taga Alunan, Baybay, Barangay 35, pero ang iya sini address based sa dokumento naga-istar sa Barangay Singkang Airport. Nangihi lang ni siya sakay sa auto yung salakyan. Alinis lang kuno sa kawayan mo. Mabalo kayo ni napatay ni nga si Randolph Domingo. Manog bakal sapat ni. Ano ka mamakal ba mga baboy? Waswerte ba sige pamakal man sa karabaw kag mga baka? Tiari ni sa kawayan. Actually sunod ni siya sa iyang kanter nga may karga baboy blaw. Ibati ko to ba gulo ni ka mamakal baboy? Ali sa kawayan. Yang theory sang pulis ni Police Lieutenant Junito Pastrana, ang hepe sa Station Number 9, posible ginsundan ni siya dito para dahil sa kawayan. Pero sulusundan na ni siya nga sa kadamo lugar. Pwede ba sa kanya matumbat o sa Balyadulid? Pwede ba sa kanya matumbat sa kawayan? Yung mga lugar sa kawayan nga tawhay mo? Maarigidi. Nadirigid niya sa Masako nga lugar, sa Dalan Araneta, sa Tubangan da sang Fiesta Homes. Dira isa yung tiro. Purti kaisog, no? Di manog bakal komprador sapat ni si Randolph Domingo. Di 45 ang tiro sa iya eh. Way kasalbar, patay kitang pobre nga manog bakal sapat. Tiyang motibo duha agi na lang tao di. Number 1, basi kung angot sa negosyo ya nga pagpabakal sang sapat. Ika-2, ginalantaw sang pulis basi may angot sa droga. Kay nga siling ni Lieutenant Pastrana nakaagi ni sa glidakop sa Banago sa kaso nga droga. Naman kaya pag ani masulbar ang kaso kapag patay kay Roland Tan karon ari naman another patay naman. May mga bubuwit ko gani nga pabalo sakon nga action direct ini kasi bana may 3 nga tulumbahon. Uy grabe bo. Ginpat inan ko ginhambal sang kilala ko isa lang kayahan ini nga si Mana may masunod pa kay Randolph Domingo. Hindi ka pangilambos kaso si Police Colonel Henry Biñas
Ito ginabalaod yung city director sa Bacolod PNP. Huwag isang bulan kang simana nga, huwag patay sa Bacolod. Ay na ano. Kakun inyo nanotisyahan, hindi man kay tanan, most likely, ang ginapatay sa Bacolod, drug-related. Kapyar kamusta? Hindi kay tanan ha, huwag tanan ka-generalize ha. Di ko pat inan ko din record ko, ikaunsi ni si Randolph Domingo, naging patay sa Bacolod. Ati, hindi, tanan siling ko na sa unsini, drug-related, pro kalabanan sa ginpatay sa Bacolod, ginaangot sa droga. Kaya mo na balang ibang kasiling, yan, o di may vigilante sa Bacolod eh. Ano may grupo di kang ipatukod sa Bacolod nga tanan nga drug-related suspect. Panumbahon di sa Bacolod? Ay nano, di amo ni ang dako nga panghangkat kay Bacolod City Director, Police Colonel Henry Viñas. Iningil pang mention ko nga pulo ni, nagligang kasi mana, why pa ni kasulbaran ng kaso, hasta subong hanging pa ni, ang ilang mga kaso, why pa ni masulbar sa aton nga mga kapulisan sa Bacolod PNP, tiyara naman gidugangan naman sa isa, in broad daylight, nga sahi sa pagpatay. Masako pa nga lugar, butsilingon, indikasyon, na kung tuyo ka, planuhan ka sang isa ka tao nga naakig sa imo or may kaakig sa imo, then mahimo yang krimen. Bisan damo tao sa dalan, bisan lapit pa police station. Di police station sa number 9, lapit lang daw. Daw ano kaisog ang tao nga mag-execute sa isa ka krimen nga nagasilabay-sabay ang tao sa lakyan. Pras may ara pa da nga border control nga may police nga na-assign da, lapit pa police station number 9, pero na-execute ya ang plano nila na pagpatay sa kay Randolph Domingo. Diine, another naman nga sulorbaron sa atong kapulisan, especially ni Police Lieutenant Junito Pastrana. Hoy, may nagalabot naman nga mga utod naton alin sa Manila, mga returning residents naton na taga Bacolod, mga 134 ini sila ang nag-abot sakay sa eroplano inilanggid nga hapon tulo temprano pa. Yang bati ko may another batch pagid 6 or 6:30 ini nga gabi may nag-abot pagid sakay sa eroplano. Hoy, kadamo-damo na sa mga OFW ang nagpululi na sa ila-siling nga mga probinsya matapos kinmando sang presidente ang isa kasimana nga pagpauli sa mga OFW naton nga mga pumuluyo. Di kahapon sa barko to 99 ka taga Bacolod sang tulo temprano kahapon sa ngapon 63 na nagabot, sakay naman yung seroplano. Ti kagabi, mga pasado, alas 11, may 15 pagid, na nagabot, sakay naman seroplano. Ti inilanggin nga tulo temprano pa ho, 134. Ti ang another batch pagid, dugay-dugay mabot, mga 6 to 6:30. Di pangilamos ng Bacolod ng probinsya, sang salo, pag-amuma sa aton nga mga OFW. Muna gani panawagan ta sa aton nga mga OFW, please, intindihan nyo, sundan nyo lang ang ginamando kag ginapangabay sa inyo sang city kag provincial government. Amo na nakasimple, kooperasyon. Hindi lang tayo magpaiya-iya gida. Importante na nakaabot diri sa inyong lugar, apisar nga hindi pa ninyo mahakos. Kag hindi pa kamo makapauli diretso sa inyong tag sa kapulian
tungod sang mandatory quarantine nga gina-require sang syudad kag probinsya sang Negros Occidental. Ang pag-quarantine sa inyo para ina sa inyo kayuhan, para ina sa inyo seguridad, sa iman sa inyo pamilya. Ako magpauli na kamo, at least bisan paano, why na sang may mabiktima pa sang COVID-19. Kooperasyon, pag-inchindi, paghinampanay sa muning asahi sang krisis nga aton subong ginaatubang. Ito yung pinaka-latest nga record sang DOH sa datos nila. 14,669 na ang kaso sa bilog ng Pilipinas. May 3,412 ang mga nag-alayo, pero may ara naman 886 ang mga nagkalamatan. So palihog lang, ha? Ano man ang ginahimo sa gobyerno, initanan para sa aton kaayuhan. Sa tanan nga mga barangay official, may order man ang DILG, tanan nga nakakuha sang special amelioration program, aton pumuluyo, palihog, magkabit sang listahan sa tagsa ninyo ka mga barangay. Amo na panawagan sang DILG Secretary naton, itapik sa inyo mga barangay ang listahan sang kutob nakabaton sang SAP. O sa Panay area may mga mayor tong game papanaugan Shoko Sordero sang DILG matapos mapaslawan sa pagtagtaganay sang special amelioration program. 5 ka mayor ni sa Panay area. I think 4 diri ang sa Panay, 1 diri ang sa Negros. Kin papanaugan sang Shoko Sorder sang DILG kagimanduan nga magsumiter sang ila sini paathag within 48 hours. Sinoni nga mga mayor sa Panay, mayor ni Toto Liumar Makahilas, mayor sang Makato, gin papanaugan sang Shoko Sorder, mayor sang Makato, kag mayor sang Malinaw, tanan probinsya sang Aklan. Ang mayor sa Kaluya Antique, gin papanaugan man Shoko Sorder. Ang mayor sa Dumalag Capiz, gin papanaugan man Shoko Sorder. Kag diri sa Negros, mayor sa Banwa sa Calatrava, gin papanaugan man sang Shoko Sorder. Tikitaglan within 48 hours mapathag nila kag makonvinser nila si DILG para hindi sila pasakaan kaso administratibo. E kung hindi na mag-convincer, pagi sila sininga explanation, ang DILG amo ang mapasaka sa ila kaso administratibo. Amo niya mga dulod-dalag ko nga balita nga inyo mabasahan sa pangdalan lokal, tuna nabatian diri sa inyo palatuntunan. Sa aton nga local report, dugay-dugay, report sa aton sining nga mga patrol unit reporters, bantayan ang balita ni Aksyon Dinaboso sa Kapitolyo Provincial. Gobernador Lacson, ginapangabay nga mag-accredit kag mahataga na sang license to operate ang mga laboratorio sa Provincial Hospital sa siyudad sang Silay. Bantayan man ang balita ni Aksyon Dale Salazar gikan sa City Hall, 134 ka mga local stranded individuals
nga Bacolodlon nagabot na sa syudad sang Bacolod tulo temprano ini nga hapon. Sa balita nasyonal ti Malacañang ginklaro ang nauna nga pahayag ni Presidente Duterte. Ginathag nga ang ginatumod sa presidente amo nga wala sang face-to-face classes tub-tub hindi mangin available ang vaccine batok sa COVID-19. Pero dayon ang klase sa Agosto 24. Kaya may mapaghanda ng aton nga DepEd. DOJ Secretary Guevara ginpasiguro nga tutukan sa NBI ang investigasyon sa mag-asawa nga ginaligar amo ang sa likod sang overpriced nga medical equipment. Hala, DILG nagpanginwala sa report nga wala sang proper coordination ang pagpuli sa mga OFW sa tagsa nila sila probinsya kag Senator Tolentino ginaduso ang pagpabakod sang distance learning department sa idalom sang CHED. Mo ina mga darag ko nga mga balita nasyonal. Sa inyo diri palatuntunan, Action Report Afternoon Edition, Martes nga presentation. Action Radio Philippines Standard Time alas 5:22 na. Dasig na sa oras, no? Check tayo nga ito sa nga Patrol 3 or Patrol 2. Ang ito sa nga Crosswind Patrol. Ibalonta na yung sitwasyon sa traffic sa Bacolod. Ngayong hapon dara kay Kagawad Peter may noble sa kadamo sang makitaan mo kay masiplatan mo ako ganyan nakitaan muna ba so tel gini si Lodi Kagawad Peter may noble mo si John Biniegas ang Phase 2 Barangay Dumanan nga monitor sa ato no sila ni Inday Gladys Travadillo sang La Carlota City. Paring kinalong sa gayda sa Tokyo may hapon na kag kay Mona Lisa. Check na si Action Jan Diaz. Sitwasyon traffic sa Bacolod. Jan may hapon, please come in. May hapon, may hapon sa tukanan. Action ang patulkuron lahat na lahat kita nag-report. Dari along area sa Gapon, sang Dalan Araneta, pero ali kita action na sa Tubang, sang St. John ni Pomoceno, parish, no, diri sa may area sa Barangay Sumab. Kapag hapon, sa Tidri Kasako, sang aton dalanon, mga kaksyon, kanamo sa masalagyan nga nagasinumbalik, privado, may mga jeep nga nagabiyahe, doang panawag mo ni do mo na ginigiralan, to nato nga doon new normal, kaya tigas silang balik na mga Selasyano. Kahapon, tigrigwa, action herek sa mga dalanon, kay holiday, pero subong adlaw, kay tibalik naman ang trabaho sa aton nga mga kaksyon, rason doon nga ha, nagasinumbalik man ang aton nga mga salakyan nga makita nato. Importante diri, may sistema lang kung dalagan sa trapiko ato naman pagambalan, pagi naman ganda naman ang mga traffic lights no sa palibot mga kaksyon sa sunod. Ang area actually sa Araneta, pero subong ka traffic mo, alin kami pina sa may downtown, pabalao. Going kami sa direction, dara kami nagabay sa may Araneta. Tidraga naman naman mga kaksyon sa may Rizal, mga Rizal, taliko kadi sa may San Juan, karon nga po, light to moderate ang traffic. Okay. Kung dire-diretsoon mo magkaksun ang Rizal, Dr. Lampot ka sa may Rosario area, karon nga po naman na medyo maglubugat man ang traffic. Pagliko mo na sa may Dalan Araneta, magkaksun, halong kadraga mismo sa may Rosario Araneta. Okay. Pagulong ka na sa may Hornais Araneta, skilled bro sa Negros sa may High School. Ang turpen traffic, pwede lang magkaksun, Lampot ka anong area sa Lizares Araneta, kaginutok ang mga sakyan mo, bukato ka sa traffic, pero at least nalagana ang traffic lights. Amo nang pinaka-importante dira, kaya ang traffic lights sa muli makatag sa sistema sa atin nga dalanon mga ka-aksyon. Nagkaikon nung lalabot sa traffic enforcers nga nakadeploy, importante gyapon ang mga salakyan at nagasunod sa traffic rules sa mga ka-aksyon. Ang laksyon naman ng area, ang traffic naman, kung napotradi sa may Burgos Laksyon, taga-going sa north direction naman. So, no? Kung pa north ka naman mga ka-aksyon, dito ang medyo malubugat ang traffic
trapiko, humalin rin sa may Burgos, Taxol, sa Tubang, sa provincial capital, Lagoon, kung direksyon mga kaksyon dito naman sa area, sa nga bilis sa kinag-drive ko nga po, moderate to heavy to heavy ang traffic situation. Actually, Eric, isulog to nilang ini, sunod ng mga tinion ang katapos ng kapulisan sa police station number 9. Okay. Ginabuksan nila ang salakyan sa Nino Domingo. Oh. Inin isa ka Toyota Vios na may temporary plate number 060101. In the presence ng iya mismong asawa nga si Ma'am Annalyn Domingo, gina-check nila ang unod sa iya mismong salakyan. Okay. May police nga investigators ng station number 9 na huli nag-delivery action gina-check nila, sinasaling ko na, anong possible nila nga makuha ang mga documents or information kung evidences ado mapaksyon, no? So may solution sila kaya doon mismo para maangot nila kung anong rason nga agad papayagod inong Sarandok Domingo. Jan? Though I heard daw hindi na mapagamo ang pamilya, doon hindi na napag-autop sa yung bangkay sa napatay? Amo ning ginalungo subong ni Police Lieutenant Junito Pastrana. Okay. Kaya may kami bisitido, kami ning investigaran gid mo nila ning aging dalado yung salakyan. Pero base na makuha kami ding ebidensya katapusan pagabot diri ng desisyon ining iyang asawa. Hindi na lang pagpaidalom sa autopsy para wala na lang kuno gamo action direct. Ati ang magawa sa edot no kung magka-case close ni karon kung ano nang desisyon ni Sir Pastrana. Okay. Sa nato action direct ang additional information update may angot sinidiri no sa may area mismo mga kakson. So, mga ano ko sa gamay. Actually ko po naton si Police Lieutenant Junito Pastrana. Okay. Para tumang sa salakyan no sang ginpatay action direct nga si Randolph Domingo. Sir, may nga po na sa action radyo. Punta si action direct, sir. Yes, sir. Good afternoon. Sir, give us an update. Ano na sir na-draw, sir, na kung paano kayo na ginatiro ining si Randolph dito sa area, sir? So, bali, ang kuan gate, ang natabo gate, na actual gate, bali, ini sila halin sa south. Okay. Nagapadulong diri sa sulod ng Bacolod, duwa ka salakyan. Ang biktima, siya nag-drive sa Vios. Okay. Tapos, ang nagasunod sa iya mo to ang cancer nga may karga nga pulo ka baboy. Okay. Sana nga sila kuno baboy dito sa may Kawayan. Kawayan. Okay. So, pagdabot dire, nanaog ini ang biktima kay manghingi. Okay. Sa uli, may naglusot-gulting motor nga nagtupad sa iya, nagamotor nag-zero sa iya sa ulo. Sir, saan nagapanghingi sa buktinong siya pala? Hindi, wala. Manog lakat pa lang sa manog panghihi pa lang. Okay, manog panghihi pa lang siya. And then, matabok sa piyak, kaya totoo ang gasolinahan. So may nagtupong sa iyang motor, na itom. Motor na yun, nanakong driver ka ng tiro. Tapos may isa, pagkait nga somewhere, naglakat-talin guro to sa may tindahan. Nagbulig man tiro, duwa ka tao ang nagtiro sa iya. Sumagit sa nagbulig tiro. Meaning, matabok pa lang sa gali. O matabok pa lang sa kagmanghihi. And then, sir, ang close range sa pagtiro. Close range. Close range, lapit lang mga guro, mga 3 meters according sa mga highway. Wala na nanaog, sir, sa motor ko na ang suspect. Ang isa, ang motor nagalakat lang. So, hindi tagaling ma-confirm kung hindi sila riding in tandem. So, siling ko, I'm sure, hindi sila riding in tandem. Considering nga may border pa sa unhan, imposible nga magkakasanay sila. Kaya dito pa lang, ginasita na to sa naton nga tao nga gaman sang border. Okay. So, ang isa ka suspect, nagatambay lang dala sa area. Kaya mo itong magtabok sa, may nag-ipig sa iya nga motor. Pagkatapos sa tiro, ang isa to nga galakat lang, nag-angkat sa motor kag dayon palagyo. Okay. Tag palagyo na nila, mo na ito nag-riding in tandem. Yes, sir. Yes, sir. Amo na. Okay. Ang auto to, yes, sir. Ang auto mo itong gasunod sila. Back up. Ay, tendency nga back up to kay nag-akuan sila. Nag-convoy. Okay. Kasig lang gid. So after sir, nagpalagyo, they are going north direction. Going north direction, ang una-una nga report, nga nagsulod ko sa may pista home. Okay. So it turns out, that is why ang aton nga deployment, dito para nag-focus. Okay, wait lang. So may nakitaan din sila, no?
sa sulod sining bag, may armas sa likod, no? May armas kag may bala nga Anong- nakita actually sa likod sining sasakyan. Anong armas? I don't know kung ano ng armas. 45 mm? Hindi, ano ng armas? Hindi ni do high caliber armas ni. Laba? Laba action direct. Basta M16? Hindi man? Sultan, ano? Ha? Ano na sa silencer? Silencer. Silencer. May silencer nga dala. Anong May armas? magazine. Wala pa na-confirm actually. Anong armas naman? Ha? Okay naman ko pala si sir, no? Kung ano nga armas. May magazine, may armas. Actually, breaking news in actually. Kaya magaglamang na buksan dre. Okay. Sa Cebu, kita dre nag-report. Sa likod na sa sasakyan? Sa compartment? Sa compartment, actually. Okay. Kaya ginabukad eh. May armas sila nga dala. May suppressor, may kwan, may ara nga kwan, nga silencer. May na-recover sa mabala sa Meron. Ito ba yung hold ko na yung salakyan mo for pag-gera examination. Okay. May armas. Yan kita. Amo na ganito mga kotak sa rason ko nga, no? Basta tanong, amo na rason sa record nga, gin-hold nilang salakyan. Kay... Depart na sa investigation sa police tayo. Okay, hindi kinakaginikuha nila, gin-hold nila sa record. May nakitaan sila nga bala sa bag, something, silang victim. Ako na ba kwaon tayo sa tagiya tani na sa kasawa? Oo, kanya tayo sa salakyan. So hindi why gitugtan sa police kay subject for investigation? Yes, action direct. Okay. So mo na discover nila nga sa likod dili may armas lutang. Pag may bala pag nga na recover no ang ato naman nga mga kapulisan action direct. Okay. Si Pastrana nag-explica sa pamilya nga hindi nila papadala ng salakyan. Oo. Durante nga may nakitaan. No? Kagang reason. Okay. Balik ka si Action Jan Diaz. Ang gina-report na Action Jan live from where the action sa lugar sa Daingin Tiro ining si Randolph Domingo. Ang salakyan ginbuksan na kami nakita dito nga suppressor ko na isa ka armas luthang nga may silencer, no? That's why nga hindi pagpadala ni Pastrana ang salakyan kasi diri nga may nakitaan nga ginakabig armas luthang, no? Amon ang rason ko nga ginapatagan ni Pastrana ang asawa sa napatay nga hindi anay for the meantime pwede nila mahatak ang matunoban ng salakyan kasi diri nga subject for investigation action dyan. Yes, exactly. Actually, ang pinakapunto diri, no? Kaya ginukuha nila gather information, eh. Kaya may manabaton sila ng mga information actually sa police mismo. With regards sa nasa book mismo man. Di may mga aral na sila confidential information sa ilaya. Okay. Sa diri sa posible nga nakakuha sila sa idea nga ginhold, no? Iningas lakyan. Actually, sining mga to yun. Okay. So arbas pa lang nakitaan nga may silencer. Yes, armas pa lang. No, kaya may bala. Sila nga na-recover eh. May ilang kapital Sir Pastrana nga bala. Wala nagbupok na bala. Action na rin, no? Okay. Ang bala na ngayon ginasiling mo, din nakitaan na sa likod compartment? Yes, sa likod compartment. Ang bala? Ang bala? Hindi ko pa confirm. Pero initially sa bag. Oo. Kaya base ko ng bala mo na nakataglit sa pulis, kaya base ko may armas ang salakyan. Yes, amo na ginhold nila. Amo na ang nakataglit. Okay. Aha. Sinacheck mo natin. Okay. May kinasisa pag sila, no? Sa may likod sining compartment, door action na rin. Oo. May mga pamilya nga nagatanaw? Yes, ay pamilya. Duwagid ang Loy kagang iyang Asawa? Asawa. Sa napatay, okay. Yes. Aha. So makita ra sa mga live video ang pulis nga naga-check sa likod sa compartment sa salakyan ni Domingo. Yes, action na rin. No? I-check ka na basic pagdana, panaog. Okay. Ang may isa sa plastic na color green, yung panaog, ginakuha na lang tanan. Okay. Ano na sa flare ng armas? Ito pa ma-determine kung ano ka siya armas. Pero may name, machine pistol ko rin. Isa paano nag-lead sir nga nag-detect sa helicopter? It is because kay na-confiscate sa kagina ang backpack sa biktima. At umutong na unod nga kwarta, 200,000. Uy, kadako. Tapos, we were able to recover live ammunition ng 45 caliber. So, kung hakam nga may bala, nga wala sang armas. Oh, correct. So, that is why ginta-hold ko rin salakyan. So, doon ko yung check tanay, bako wireless. Kaya kasi may mga other contract. Jan? Yung part of investigation, sir. Yes, sir. Jan? Kaya kasi may mga leads na lang nga makuha. Actually, Ano kitaan nga 200,000 na turnover ni sa pamilya?
Sir, ang money was already turned over. Na-turn-over na sa family? Or ang money? Ang money, para sa kustodita. I-turn over sa to karon kung ma-clear na. In fact, in account naman to kagina in their presence. Okay, good. To make it sure nga wala sang malis, hindi kag wala sa conflict. Wala kasi Pastrana, matanda ng investigador, ba ini sa IDMU? Ano pagit siya ang inyo na-recover? Naka-recover pagit sa resibo. Resibo sa Palawan Express. That is why kagina, ang balko, so there are many questions na hindi masabat sang family members. Atong mga resibo sa Cebuana, kaya daw may mga transaksyon na kapadala ining biktima ka pag 50,000. Wow. So, hindi nila babalaan kung sino ining mga personality. Uy. Tapos may ORCR dito sa motor, nga hindi man nila kilala. Uy. Okay. So, muna mga nag-rate sa question sa. That's why nga sila ko, hold the 9 sa lakyan. I-further in the inspection. Kaya I'm sure kasi may sa mga resibo sa Palawan, mga tagpilang amount dyan, tag 50,000? I-invite kami sa mga family, ngara sila, with their consent man ang pag-inspect. Sir, 50,000, mga pila itong amount sa resibo sa mga padala. So, mga 50,000, mga resibo. So, mo pa ito subject sa scrutiny. Kasi lang may mga problem is hindi nila identify or kilala. Sang-white. Okay. Kung ano yung mga transaksyon. Okay, sir, ang natabo dito bong, kaya amo na yung problema nyo, hindi na mag-photos yung pamilya? So, muna ang problema sa subong. Ay saka, ga-trigger sa investigation ka. Okay. So, para ma-identify ang suspect, kaya sila mismo, wala man sila sang matag sa aton any information nga sa linggo may kakontra ni. So, silent naman sila. So, tama lang na, sir. So, yun ang problema sa pulis na ito, maging silent ang pamilya sa nakatay. Ang ito na ebidensya mag-aderta, ay onda ni, at may matumbok ka nga suspect, tama na eh. So, may so we can declare mga close ng case. Hindi pa na ito hindi. Hindi pa pwede. Ito nga hindi na yung pamilya magpagamo, sir. Yes, sir. Bisan hindi na yung magpagamo ang family, but later on, ma-identify sa suspect, and then we have enough evidence to prove sa court. Yes. So we can still file the case. Kaya public crime mo nito. Hindi nyo pag-utakan sa investigation. Yes, sir. Hindi na pag-utakan. Oo. So, tubong, sir, damo-damo na kamo na confidence. Sa doon ka na-string mo, sir, no? Oo. So, inigaling nga siya daw irrelevant naman sa murder case niya. Okay. Kaya saya, daw matupak na niya sa lost firearm karon. Na-recover sa niya. So, kung na-establish ang pamilya, mga ilang armas, ma-provide sila documents to prove nga they are authorized to possess this kind of firearm. Isa pa na. So, kung wala, sir. So, kung wala, Konpiskasyon ng pulis. Sa PNP na limakat, so makonsider nisa nga loose firearm. Ito hindi na yung enforcing evidence na case. Sa later on, kung may connection nila sa case. Okay. Kay itay taman ni pa-examine, kaya kasi may connection nila sa other cases. Sa other related killings na nakatabo sa Bacolod. Okay, so tabo-tabuon. Tabo-tabuon ka, medyo malawig-lawig niya, pero that's what investigation is all about. Good. So, anyway, tiyan mo na, matanda nga investigador na si Pastrana eh. Siguro hindi sila magpa-autopsy, so wala problema. Kaya ma-concentrate lang ka Japon sa investigation ka. Ang manatiling ko, kung makagather ka enough evidence that could enough na mapin down sa suspect, ipal na Japon ng kaso. Okay. Anyway, ang Chico Police could act as complainant in behalf of the family. Sir, i-turnover nyo na lang yung sasakyan sa pamilya o hindi pa? Amo ka nang istorya namon kay considering na may recovering na lost firearms. To take time na I have to consult first sa mga commander sa babaw. Okay. Ang mga ito ko guidance sa ila. Para sa approach is kahit closer, no? Oo. Mga plastar na. Oo. Pero at least nakita na ang effort sa police sa kasubong. Oh, sige sir, ate ano na itong part of family sir? Nastoryahan na kayo na? Amo na, istoryahan naman karoon kung ano gisay na. Kaya basi harap ko sa subong sa state of shock. Kaya basi later on lang makonvince sila nga may other information sila nga ma-rebel sa ito. Okay. Sige, piting ko may hapon sir. Okay sir, may hapon. Action direct si Police Lieutenant Jonito Pastrana. Sa police station number 9 Mag-Action, no? Yes. Anyway, na ang natabo diri, nakitaan to sa sulod sining salakyan, ang armas lutang. May matigin hold nila. Ang matabo siya di karon na storya na maluwat ang pamilya ang description sa armas na kailangan ito ang bali Pastrana, 22?
M16 kuno something. Ha? Ha? Sir, clarify ko na ano ka description sa armas. Doon may pagkano, sir? Machine pistol ni. Machine pistol nga 9mm. Okay. Silencer ito isa, no? May silencer pa. Tapos magazine. May magazine. Okay. May ba na magazine? Sir, wala. 9mm machine pistol with silencer. So, sige. Puwerteng armas na? So, take an action direct. Oo. 9mm pistol. Oo. No, with silencer. Oo. Grabe eh. Anyway, wala, no, ang sitwasyon diri sa area, gini nga, ako na lang ito kayo na. Okay. Pero anyway, papasik ko sa ito, mga kaksyon, ang statement, sining pamilya, sa ginkuhaan sila natin, abay ka pang, ginkuhaan sa natin sa statement, si Annalyn, wala ang asawa, action direct. Confirm lang niya nga, hindi na siya magpagamo. Ang bukod nila lang is, hindi na sila magpa-autopsy. Okay. Yung bala ko no, ang iya na ginalantaw, basi sa hilta niya, sa negosyo nila. Pero ang pinado, ang iling iya mismo nga ba na actionary, sa una, involved sa illegal man nga droga, kaya nadakpan ili sa una, galing kay balik naman ko sa iya nga pagtutok na sa negosyo nila, sa Baboy Actionary. Ma'am, anong sitwasyon mo ba? Ako sa ingin na kami ko, sige, sana lang desisyon, hindi na mag-lugay pang na kaso. Puso na lang mga kawala na lang? Oo. Puso na lang? Oo, puso na lang namin. Okay, ba't ka mga nagkakaroon? May mga ginagawa ko. Sorry ako. Buhay na kaya ng ako yung bana, natapos lang mag-ipon kasi dapat na kung nag-alright pa. Actually, ako kasi ito rin international mamatiya sa Manila Public Office Program sa DWP at sa Nadia Local Reduction. Okay. Una, ito natututukan na ito sa police station number 9. Ito na nalatan. Sa tutanan niya magkapuntan magkagsosbong itong lawas, kinangat naman pinag-importante nga natutukan. Galing magkagsbong na kung nagakinanglan sa madra, siyang pagpapako naman sa tunimik system, pero hindi ka magkasabwa, di mag-inom siyang food supplement. Magamit kita sa liquid food supplement na magkagsbong niya CL Potato. Pwede ka namin kahit isa kay system booster man, kinanglanon sa atong lawas magkagsbong. Pero ako na po nato na benepisyo nga kinanglanon kagana sa CL Potato, ang imo nato na imo magkagsbong is magkakatas ang original. Likawan ang mapeke nga CL Potato magkagsbong, ilabi na ang ginabotang mala sa lapad ng pilya o kung namin Pacifica bottle mga kapson 370 ml. Tandaan nyo na grade ang taklob sa original kaya epektibo nga CL Pito. Tandaan laking CL Pito laging panalo. Sa bato lang taglibo sa Bacolod Action John Diaz. Una sa bato sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat John, live report from where the action dira sa Dalan Araneta at abangan sang Fiesta Homes, Barangay Sumag. So ginusisa ang salakyan sining gintiro, ginpatay sinilang hapon nga si Randolph Domingo. Dito na recover ang isa ka 9mm machine pistol with silencer. May mga resibo sang pera padala na nakatatak ang dalagko nga mga amount, may mga tag 50,000. Pagkatapos may ORCR man sang motorsiklo. Kag without knowing galing may na-recover man nga cash sa sulo sa salakyan ni Randolph Domingo 200,000 pesos. 200,000 pesos. Cash ang na-recover sa atong kapulisan sa sulo sa salakyan. So tugyan na kay Police Lieutenant Junito Pastrana ang Chief of Police Station number 9 kati iya na jurisdiction kasi Pastrana kung investigasyon na pangambalan hindi mo ni madali-dali man kay kung baga sa mga kahoy may tugas na niya si Pastrana mo sa ginatawag ng investigation dugay ni siya sa Investigation and Detective Management Unit sa BCPO. So lang tawon ta ko anong dalaganan sa isang investigasyon sa pulis naton kung bala i-release nila sa lakyan ni Domingo kaya ang pamilya yan nagpamalibad na nga autopsy ang bangkay ni
ni Domingo. To the extent kanay guro kakura lang mga bala pamilya nga hindi lang ninyo papadalmi na. Muna bla? Pero nevertheless, si Pastrana nag-exert man sa isa ring effort bilang Chief of Police sang Station Number 9. Congratulations kay Pastrana. Isa ni sa mga ginabiliban kong Chief of Police from 1 to 10 diri sa syudad sang Bacolod. Siyado kaidid, kang siyado katanda nasahi sang Chief of Police. Ang dugang siya kaditali karon toto kamo sa action firing line ni Action Brian. Ang dugang siya nga mga development kag dugang nga mga information halin sa pamilya sa napatay kag mismo sa investigasyon sa aton sini kapulisan. Mayong hapon dira kay Pegasus. Oy sir, boss. Mayong hapon da. Nga monitor sa aton si Pegasus sa aton sini nga live streaming. Sa mga mabugat family dira kay Madam mayong hapon da. Kagmay lang dira nga pagpamati, no? Sa kay Boy Batch, sa kay Romilin Barredo Hunota, sa kay Solping, Ariel Tolentino, totoo Ariel Tolentino da, mayong hapon, sa kay Valencia Kenneth, sa kay Bandilio John Lawrence, para sila kapamati sa ato na. Mabalik kita sa ato sila pagpanubalik, report ni Aksyon Edwin Aboso, kag Aksyon Del Salazar, pagkatapos na sa ato importante nga mga pahibalo. Makalimutin ka ba? Mag-Dr. Alfred's Green Cup. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginagang piligan padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang bituon Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginagang piligan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa
Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong kahintangan Responsable na pagbalita Pagdahil na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Mensahe nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Action Radio, Bacolod man sa gihapon Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon inyong nga pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon kita magapadayon Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga may dala inspirasyon Action Radio, Bacolod man sa gihapon Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Action Radio.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sansan anong kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalangga. Sa aksyon! Pabalik din sa atong Sining Kapalagat Action Report afternoon na edition. Martes nga presentation. Ngayong hapon na kay Boss Kinit Ngoa, ka-monitor sa aton. Amo man si Mr. and Mrs. Manuel Ku, ka-monitor man sa aton Sining Pangalagat. I-check ta mga report na gikan sa ato sa mga unit reporter. So na si Action Ed din, parte sining palayag ni Governor Lacson nga nagapangabay nga ma-accredit na kagmatagaan sang license to operate ang laboratorio sa may provincial hospital bla sa may syudad sang Silay. Para nga mapadasig-dasig man ang pagkuha sang kuan sa resulta sang COVID-19 bla. Kay amo ni isang problema man nga pundo man ang iba naton nga mga OFW iti way labot sang hila sining quarantine days sa diin sila house sila sining quarantine facilities tika dilip sa kayo wais ang kwan wais ang resulta nga ginapagwa dayon sa ila sining test yung mga pila 34 bla ka mga laboratory na mo ginakredit sa gobyerno nga maka-operate. Malang-alang sa Action Ed din, si Action Dale Salazar na lang. Sa ilo, kay Action Dale, parte sining nagalabot nga 134 ka mga locally stranded individuals ka makaroon nun, nagabot na ining hapon. Yari sa Action Dale, sa report, Dale, may hapon na please kami. Action Eric, subong hapon na nagabot sa may Bacolod Silay International Airport ang 134 tinan ka mga locally stranded individuals. Amo ni siya ang bagong terminolohiya nga ginausal sa mga returning residents sa Action Eric, no? Kasunod nga nagsakay ni sila sa isa ka sweeper flight kag nagabot subong hapon dito sa may Silay Airport. Action Eric, kinpahayag diri ni City Councilor Cindy Rojas ang chairs ng action team on returning residents sa 134 ka mga nagbalik sa Bacolod. 36 diri ang mga estudyante kag volunteer from University of St. Lasal kag sila magapaydalom sa 14-day quarantine period sa Balay Kalinungan sa USLS man nga compound. Action Eric, suno kay Rojas 78 naman ka mga Bacolod noon ang ipaydalom sa quarantine sa may Medalya Integrated School dito sa area sang Barangay Pahanukoy kag may 20 naman ka mga Bacolod noon ang nagdesisyon nga sa hotel sila mapa-quarantine pero sila iniyang magbayad sa ila sining expenses sa sulod sang 14 días nga pagtiner sa hotel. Action Mars. No, kay Rojas, may pilapag ka mga stranded, no, nga mga Bacolod noon nga padayon sa karon nga ginaproseso ang ila sining mga dokumento o papeles sini sila ang gikan sa Cebu, may raman sa Mindoro kag sa Butuan. Aring palayag ni City Councilor Cindy Rojas. We have 133 locally stranded individuals nga maabot karon, no, and they will be ang portion sini sa ila 36 kabilog will be housed by Lasal Balay Kalinungan kay ila ni sila mga estudyante kag mga volunteers kag mga staff, no, and then ang portion sini pila ni sila kabilog 78 kabilog I think will be housed sa Medalya. May ara 20 kabilog nga sa hotel. Okay, ilan na choice, Councilor, no? Ilan na choice, oo. And they will be the one to shoulder the expenses. Yes, correct. Okay, by plane, Councilor, ang ilang pagbiyahe?
Oo, by plane sila. Ang sinurika portion ng lamang Ano? pang palihag ni Bacolod City Councilor Cindy Rojas. So, antes sila, no, nga naghalin nila sa may airport bilang kabahin sa health protocol. Tanan nila sini nga mga luggage, mga baggage, kag mga kagamitan, gina-disinfect ni isang team sa Bacolod IATF. Antes sila nga pagadalon, sila sinitagsa-tagsa ka mga quarantine facility action area para masigurado nga hindi na maglapta ang COVID-19 diri sa may syudad sang Bacolod. Update sa pagkagikan sa Bacolod City Government sa Andang Action Nyo. Action Dale Salazar, una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Salamat Dale sa imo sining report. May hapon na kay retired Police Colonel Placido Hintoleo. Naga-monitor man sa ato sa Pangalagad. Tuto ayan Feds. Kag si John D. Ramos Vargas. Si Mr. and Mrs. Armando Cabiles and family des Canada. Naga-monitor man sa aton. Si Jocelyn Calamaan, Grace Granzo sang Bahrain. Sa Talisay, araman si Raquel Maap ni Habiliana. Sa Barangay Panokoy, si Sally Abalahon si Peda. Sa Kingdom, Saudi Arabia, araman si Jerome Lagtapon Jr. Sa Manville Royal Subdivision, si Madam Grace Smeton Causins. Si Madam Jessa Garcia, si Toto Alexisto Wing Tori, si Paterno Labto. Ga-monitor man sa aton diri nga pagpangalagad. Salamat gid. Sa kay Mr. and Mrs. Lowe Di Paula and family, sa mga Dungganon boys da. Sa kay John Villarosa, sa kay Bani, kag kay Yakoni Portal dira sa Banwa sang Dingle. Sa balita, sa aksyon. Sa probinsya sang Iloilo, ga-monitor man sa ato sining nga pagpangalagad. Si Toto Joshua Christopher Patagani Bilas, ga-monitor man sa atong sining nga pangalagad. Sa action report afternoon edisyon, no? Kami ga-monitor man rek. Please rek say thanks to the team nila ni Attorney Reniceto Novero kag Councilor Ising Salanga for job well done. Sa mga OFW wala gid ka-access B sa ila kundi paagi lang sa imo subong. Okay. So kapasalamat si Cherry kag Nonoy Duario and Kids kay Councilor Reniceto Novero kag Ising Salanga kaysa sa ba naga-workout ka nagabulig sa ato sila nga mga OFW. Sa kay Elizabeth Malaka Gamalada. Mayong hapon. Si Stephen Ayaraman, si Marivic Rivera Delgado kag si Jodette Nalis Gidang. Wala ka na panahon sa atong sila pagpalagad action report after edition Martes ka presentation magatakop ini temporaryo balik ini buwas Miyerkules o podda sa kay action Loverboy action Marlon Hinavaya. Podire sa aton nga mga patrol unit reporters in action nga napalagad karon nga hapon sa technical side broadcast engineer Nelmar Madera, backup dire kay IT expert Sir El Rey Dutilios, transmitter control tower Barangay Talog Syudad sang Bago, si broadcast engineer Bernie Villacanas, ang Batang Suay. Upod kay action John Diaz, action Papa Nixon Taom with action Dale Salazar. Sa ngalan ni Loverboy, action Marlon Hinavaya. Tanay kita karon 9 o'clock until 10:30 karon sa gabi sa Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Salamat gid sa inyo sa pabati. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action